Isa naman kapanday kag abyan siningat tambay ang naghimbon sa pagbaligya sang illegal nga droga, arestado. Si Rujimar Sukaldito nakatuto. Aminado ang mga arestado nga sanday Jimmy de la Cruz, 21 anyos, sang barangay San Isidro Haro, kag Aldrin Fulgencio, 36 anyos, isa ka panday, sang barangay Balabag, Babia, nga ila ang illegal nga droga nga nakuha sa ila posisyon sa magkasunod nga buy-bust operation takna alas 7 kagabi sa barangay Desamparados, Haro, syudad sang Iloilo. Siya buwangan ni siya mo na nakuha. Upod ka mga duwa kabligya siya bonong, hindi? Upod ka mga duwa? Sunok kay Fulgencio, taga Gustilo La Paz ang nagtransaksyon sa ila. Apang, ilagin kakibot nga ang asset na sang kapulisan, ang ila nga natubang. Sila na yung nagbakalagay na? Oo. Tingari sa subong sa inyo? Gintransact nila ka mo? Oo, gintransact. Suno sa kapulisan, anay na nga napreso sa kaso sa illegal nga droga si Fulgencio, kag subong liwat nga nadakpan. Aldrin Fulgencio, bali mga 1 year pa lang ini siya nga nakagawa man sa prisuan. Si Jimmy ni ang kadalasang items, kaya siya ni mismo ang ating na transaction. Preso sa Haro Police Station ang duwa ka mga suspetsado. Rojimar Sukaldito para sa One Western Visayas.